PBBM ginkakas na ang price ceiling sang bugas sa pungsod. Pila ka rice retailer na lipay sa tikang. Pagpabilin sang presyo sang bugas, luyag sa mga konsumidor. Inyang gitutukan ni Kim Salinas. Mag-isa na kabulan sa ginpatuman ng price ceiling sa baligyan ng isang bugas sa pungsod. Subong adlaw, ginkakas na ini ni President Ferdinand Marcos Jr. Iri matapos nagpirma sang Memorandum Circular ang Department of Trade and Industry Fair Trade kag Enforcement Bureau Director. Nahimo ang desisyon bangod nakita ang nagataas kagyara sa 81.46% ang compliance rate sa mga retailers. Na-maintain man suno sa ahensya ang farm gate price sa 14 pesos tubtob 23 pesos. Dugang diri, nakita man sang DTI nga bastante ang supply sang bugas sa pungsod. Bangod diri, nalipay ang pila ka mga retailers at ikang bangod madugangan naman ang ilakita. Apang wala pa sila sang tuyong ang gilayon nga pasakaan ang presyo sang ilabugas. Pabili mo siya po, may stock pa kami nga una nga barato. Mas mayo ka na kinaging kwaya kay pa kung may bugas mo barato na panubuha pa naman presyo namon. Kung mahal mga ta sa monte, mahal mo bigyan namon. Huy-huy naman ang abagas ang pila ka mga konsumidor sa mabatian ng balita. Hingyo ni Nanay Helen ipabilin anay ang presyo sang bugas. Wata tayo mahimo ko naman na ilaya nga pag pag katakaran dapat na ni no buon gid kay para ang isa sa bala man tibawas man bala. Madumduman nga sang ginpatuman ni PBBM ang price ceiling sang bugas, 41 pesos ang presyo sang regular milled rice, samtang 45 pesos naman ang sa well milled rice. Upod kay Cirilo Renduque, Kim Salinas, Western Visayas.